Yes, May sir. mga action yung aga sa tanan nga pamati sa imo programa. Salamat, Gid. Now, sir, saan o gid exactly o saan o gid ma-start mag-kick-off ang Brigada Eskwela activity for the Negros Occidental nga DepEd Division? Well, ang aton na launch sa Brigada Eskwela sa Division of Negros Occidental, sir, mula on August 11, that's on Friday, there is Lisa Element 2. Bali din siya gani liwat ang activity naton ma-kick off? Ang aton na venue sa aton na launching sa Brigada Eskwela is Talisay Elementary School. Talisay Elementary School, okay? Tidira kita na ang August 13 to 19 sa Brigada Eskwela Week. Aha, aha. Bali ano kalawig ni siya, sir, since nga ma-kick off siya on Friday, but bali 1 week ni siya, no? Starting next week ni ang kwangid, ang balbalan na gini sa mga schools. Amo na siya ang ato na schedule. August 14 to 19 ang pinaka-Brigada Eskwela. Intundiin ang ato na mga stakeholders, pininditaan kita sa pagkari sa ato na mga eskwelahan sa pagbulig na mag-prepare ang schools para makapit na opening of the school year 2023-2024. Okay. So anyway, ang mga different schools ni may mga information drive man silang ginahimo, but in general, o basi meron ka panawagan liwat sa aton sining nga mga stakeholders nga masami nagabulig sa DepEd sa katulad sining nga mga activities. Please go ahead, Sir Ayan. Thank you very much, Action Art at Action Radio, no? Yung opportunity na dinahatag. Amo na nagapanawagan kita sa aton ng mga bilang mga parents na stakeholders ang ating government at ating mga private organizations na luyag magbulig sa pag-repair, sa pag-maintenance ng ating mga eskwelahan para ini manging preparado ato sa opening of school year na mang-introduce sa ato ng mga estudyante nga mag-eskwela liwat balik, no? Para sa school year 23-24. So, ginibigyan naman abot, hindi lamang sa mga resources na sa inyo, kundi mas inyo nga servisyo, gina-welcome dito ng mga all over the Division of Occidental. Aha. So, in a way, do ay naging man sa school nga nasakupan ninyo, nga daw grabe gid ang kinanglanon, ginang daw guba, pagid lang since sa audit to daw ay pamakakayo, may ara pagid man nga mga schools nga mo lang status? Well, sir, ang ato ng mga schools niya na sige man niya maintain repair na mas sa ilang may after sa mga bagyo, padayon sila sa ato ng mga repairs. Ugaling, hindi natin manigar nga may mga eskwelahan, hindi nga mga daan na, kagwala gid ka, kumbaga, ang mga kakulangan gid na kwarta para ma-repair gid sa fully, apo na siya mga mga kilanglanon. Pero itahan din na makamatan man sa mga eskwelahan, magsipaano. So, kasi hindi na mga eskwelahan, pinamapit ko para mapatahom ng liwat ng ating mga schools, kung ano pa nga mga pwede nga mabuligan, pwede natin mabuligan na. Aha. Nakita ko by the way last time sir do may mga gin-promote kita gali no nga mga personnel sa idalom sang DepEd Negros Occidental Division. Ano man sa sir, nang ongoing yung ato ng mga promotion sa ato ng mga personnel, kumbaga may nagbakante, man kay may nag-retire, may nagalakas sa abroad para dito mag-ubra, so may nag-resign. So every time nga may bakante, ginapasakaan sa mga ara sa ato ng daan organisasyon para mahatagan sa oportunidad na ma-promote. Yes, isaguro sang mga nagwa para magtrabaho tong kasin kung principal sinigaran. Si Sir Eric Singguan, sir. Yun, posible nga muna nga actually sir, sa mga teachers kung nagkakakulang subong, at sa aton mga principals, mga kulang man kitungod niya dutay ang aton nga mga qualified din na mga principals test passer. Ang nakapasar din ang ilang test kay ang mag-principal assessment mo. Yes, sir.
kadamo sa aton ng mga school heads, mga sir in charge ng sir in charge. Kaya we have really limited number of qualified principals para mag-uwi sa mga eskwelahan. Aha. So, liwat sa kick-off kag sa activity ng GID on August 15 and 19, hopefully, ang tanan ng mga stakeholders nga usual nag-support sa DepEd, ara sila sir kag kita ay sa brigada eskwela nga patigayonon. Kabay pa sir, kabay pa yun, look forward sa ating division nga tanan nga partners mag-ilugid sa ating eskwela sa tingin nga brigada eskwela. On that note, Sir Ian Arnold, Renay, salamat ki sa time. God bless and good morning. Thank you very much and good morning too. Action Hotline. Amo na, no, ang pag-kick off sa program, actually, ang Brigada Eskwela will be on August 11, no?